Nakumpiska sang City Drug Enforcement Unit ang masobra 1.5 million pesos ang ginapatian Cebu sa duwag ka mga operasyon sa isa lang kadlaw. Natigayo ng unang operasyon sa Zone 3 Barangay Baldo sa La Paz. Sa riyan isa ang arestado kag na-recover ang 1,360,000 pesos nga balor sang suspected Cebu sa subject person nga isa ka gwardya. Natigayo naman ang ikaduwang operasyon sa Zone 2 Barangay Rizal La Paz. Sa riyan na aresto ang e-bike driver kag construction worker. Sa diin na-recover naman sa ila ang 340,000 pesos nga balor sa illegal nga droga. Yara naman sila sa kustodiya sa La Paz Police Station kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa ila. Pag-monitor ko siya gabaligya sa Cebu wherein nga mga almost 2 years pa lang na di sa Baldusa nga pag-start sa boarding house kung diin sa nato nadakpan is OU6. So natigayon kag nilalago nato ang aton nga pagkandak sang bypass operation through the enforcement mismo sa mga tupad balay din nila iti sa pagkabalo naton dugay na ini sila nga reklamo ang ila dito tupad balay bisan sino-sino lang nga tao kakaladto diri. Kag mga ka-K5 liwat-liwat nga ginapahanumdom ni Police Captain Roque Jimeno III sa kutob sa nga wala sang plano kag may tuyo nga mag-testing o kung mag-intra sa illegal nga aktibidad sila nga kapulisan wala sa nga pagkataka nga panakpon ang mga illegalista. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita sa Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.